Tulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 9, 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kay karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal, Capitol employees obligado sa pagsuksok sang face mask kung mag-duty. Senator Zubiri maghahatag sang dugang nga pondo sa pagpatukod sa Bacolod General Hospital. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, 5 ka persona ginpasakan kaso kriminal matapos nagguba sang peso bills sa social media. 50 ka akusado sa pastilya scam nagplead not guilty. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:04, detalye sa aton managapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This sponsor. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod. Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, obligahon sa gihapon ng mga provincial capital employees sa pagsuksok sang face mask kung mag-duty sa provincial capital offices. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson pila ka adlaw ang nagligad sang ianunsyo sa Malacañang ang rekomendasyon sang IATF. May kang tanan sa voluntary use of face mask outdoors. Suno kay Lacson, sundon sang Negros Occidental
ang manginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaga nagapati man si Aksyon nga ang pag face mask sa mga indoor places o kung matawang lugar ang hindi o kung ang makabulig sa gihapon para malikawan ang pagdamo sa kaso sa COVID-19. Nagligad nga Miyerkules ginklaro sa DOH o kung ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga ang proposal sa IATF agud himuon nga optional na pagsuksok sa face mask ang nagasakop lamang sa mga low-risk individuals kag i-apply sa mga low-risk settings. Webes ang ginpahayag naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga obligado sa gihapon ang mga Pinoy sa pagsuksok sa face mask. Tugtog nga wala pa maka-issue sang EO si Marcos para himuon ini nga voluntary. Well, studies have been made, and from the very beginning naman, we have been relying on the advices from IATF and DOH. If they say we're okay, then we're okay, at least for outdoors. Again, up and down, up and down. Yesterday, we're, I think, 170 plus na lang. The room occupancy is manageable, no? Ang kawahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang magabulig ang Negros Occidental sa pagpatuman sang seguridad sa pagbisita sa first family sa syudad sa Bacolod para sa Mascara Festival. Sunod kay Governor Bong Lacson, nagasapol na mga kapulisan sa Bacolod kay Negros Occidental agud preparahan ang seguridad. Nagligay nga Setyembre 4, ginpahayag sa organizer sa Mascara Festival nga mangin special guest of honor si Presidente Ferdinand Marcos Jr., asawa nga si First Lady Liza Araneta Marcos kag bata nga si Vinny. Isa sang kontribusyon sa Negros Occidental amo ang pagbukas sa mga LG Pavilion sa Panad Park and Stadium sa Mansilingan, syudad sa Bacolod. Magalawig sa 3 ka semana ang festival, umpisa Oktubre 1 tubtob 23. Ini ang ginatawag man nga Bacolod Super Mascara 2022 nga may tema nga balik yuhum. Natalana nga maghahatag sang dugang nga pondo si Senate President Juan Miguel Migzuiri para sa Bacolod General Hospital nga proyekto sa syudad nga ginapaabot maumpisahan sini nga bulan. Ini ay commitment ang ginhimo ni Zubiri sa ginpatigan nga groundbreaking ceremony subong adlaw sa Barangay Vista Alegre sa diin ini ang nanging dinapit nga bisita. Suno kay Zubiri, tio na para sa syudad nga may kaugalingon nga hospital para sa health services ang pumuluyo nga nakitaan bilang nagapanguna nga kinahanglanon ilabi na sa eksperyensya nga gindulot sa COVID-19 pandemic. Dugang pasang senador ginakabig sini ang iya kaugalingon bilang isa ka tumandok nga Ilonggo kag Bacolod noon gani luyag man sini nga mahatagan sa matutuod nga serbisyo kag programa ang pumuluyo. Sa nahiwaluan una nga nag-alokar sang 200 milyones pesos nga pondo ang senador gikan sa National Expenditure Program nga alokasyon. Effective healthcare system for all. Kung pinanatag ko last year 200 million, ako na inugang this year another 200 million. Ang porsyon sa pagpahayag ni Senate President Juan Miguel Migzuiri. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon nga paabuto na ang dugang nga pagmahal sa mga balaklon pangod sa paghuyang sa piso kontra dolyar. Ginpahayag ni Carbon nga kalabanan sa mga pagkaon sa Pilipinas imported kabangdanan nga mas nagamahal ini. Sunod pa kay Carbon nga kung mag-import, dolyar ang ginagamit rason nga nagaresulta sa mahal nga presyo. Adlaw sang Webes, ang bayluhanay sang dolyar kontra piso ang naglabot na sa 57 pesos kag 18 sentimos.
Naglabot sa 300,000 pesos ang balor sang halit sa kagamitan matapos nasunog ang isa ka storage sa Margarita Extension sa Barangay 2, Syudad sang San Carlos, Huwebes sang gabi. Sunog kay Fire Officer 1 Jeffrey Anubling, ang investigador sang Bureau of Fire San Carlos City. Ang storage may unod nga pedicab, motorsiklo kag wala na ginagamit nga mga appliances nga ginapanagiahan ni Carlos Pata. Sunod naman sa investigador, may yara sang caretaker ang nasambit ng bodega apang wala ini sa natabo ang sunog. Palayag sa investigador, totally damaged ang bodega apang wala naman sa may nasamaran. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa katapos ng Bureau of Fire Protection sa siyudad sa San Carlos sa ginhalinan sang sunog. Ginapanawagan sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga masolusyonan ang kakulang sang classrooms kag teachers. Ilabi na nga sa bulan sa Nobyembre, full-blown na ang face-to-face classes. Sunog kay Bacolod City Public School Teachers Federation President Richard Hilangre, ginapasalamatan nila ang efforts sa mga opisyal sang syudad sa plano nga pagpakayo sa mga gubaang classrooms apang ginpangabay nga dasigon para magkalagas kag magamit sa bulan sa Nobyembre. Dugang pa sa kakulang naman sa manunudlo, dako ang mabulig kung matuma na ang madugay na nila nga panawagan nga salary increase. Layag pa ni Hilangre, madamo sila sa pwede nga ma-recruit ng mga manunudlo nga ginpilit magtrabaho sa mga opisina, bangod gamay ang sweldo sang manunudlo kag madamo pa ang trabaho. Salary increase. So na-shock ang teachers for 6 years onward, wala salary increase. So what would happen to us? The prime commodities, the prices are constantly increasing. The utilities, kuryente, tubig, tanan. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Public School Teachers Federation President Richard Hilangre. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:15. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo, naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of TYEZ Aksyon Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod norms. It has been there. From the moment they opened the radio
which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in the how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod, ang among commitment hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa ano nga butang, no? Miskan sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatag gid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Na COVID-19 kag syempre ara pa man ang dengue gani. Aksyon Radio #1. Thank you for spreading the news and it reaches out. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya,
nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national. Ginpasakaan sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kag Philippine National Police o kon PNP sang kaso kriminal ang 5 ka persona nga nagpost sang videos sa social media nga nagaguba sa peso bills. Sa statement, ginpahayag sa BSP nga ang Payments and Currency Investigation Group kag Quezon City Police District Anti-Cybercrime Team ang nagfile sang kaso batok sa 5 ka persona sa Quezon City Prosecutor's Office. Ang mga akusado ginalakipan sa isa ka social media influencer kag 4 ka TikTokers. Makita sa video nga nagapost online. Nga gingisi sang social media influencer ang 20 o kon 20 peso bill. Ginbuhuan naman sa magician ang 1,000 peso bill gamit ang ballpen. Isa man kalalaki ang nag-usar sang 50 peso bill bilang imbodo sang mag-ula sang oil sa makina sa motorsiklo. Isa ang nag-staple sang 100 peso bill sa plastic basketball rim, kag ang isa ginhimo nga palahid sa sapatos ang 2 ka 500 peso bills antes pa ginhaboy sa duta. Ang kaso nga ginpasaka batok sa 5 amo ang paglapas sa Presidential Decree No. 247 may koneksyon sa Article 154 sa Revised Penal Code kay Republic Act No. 10175 o kon Cybercrime Prevention Act. Samtang nag-plead not guilty ang 50 ka mga anay immigration officials kag empleyado sa kaso nga graft nga ginpasaka batok sa ila may koneksyon sa Pastilla scam nga nagatugot sang illegal nga pagsulod sa mga Chinese national sa Pilipinas kabaylo sang kwarta nga nakarolyo sa wrapper nga papel. Napasulod ang not guilty plea sa record sa korte matapos gingrant sang Sandigan Bayan ang motion sang state prosecutors nga amyendahan ang criminal information nga nagakasangalan ni Immigration Officer 3 Jeffrey Ignacio bilang isa sa mga akusado. Si Ignacio amo ang self-confessed member sa Pastillas Group nga nangin isa ka whistleblower. Ginpahayag ni Sandigan Bayan 7th Division Chairperson kag Associate Justice Zalde Trespeses nga sa ginamyandahan nga impormasyon ang korte naghatag sa prosekusyon kag defense sa napulo ka adlaw agud mag-file sang ila pre-trial brief. Ang pre-trial brief amo ang documentary evidence nga kinahanglan ipresentar sa partido sa trial proper. Gin-insistahan na dahil suspended Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian kag sa nag-resign nga si Sugar Regulatory Administration o SRA Chief Hermenegildo Serafica nga wala sila sang sala. May koneksyon sa kontrobersyal nga Sugar Order No. 4. Ginpahayag sang duha nga matinlo ang ila konsensya sa pihak sang rekomendasyon sang Senate Blue Ribbon Committee nga magapangatuwang sila sang kaso administratibo kag kriminal. Ang duha pareho nagtambong sa hearing sa tungweba sa Kamara may angot sa Sugar Order No. 4. Ang order nga nagatugod sa importasyon sang 300,000 ka metric tons nga sang kalamay nga una ginpahayag sa Malacañang nga illegal bangod wala na aprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay nagaserbe karon nga Agriculture Secretary. Nagapati si Solicitor General Minardo Guevara nga kinahanglan sang gobyerno nga magtrabaho kaupod sang Commission on Human Rights so kon CHR may angot sa drug war cases sa pungsod. Suno kay Guevara nga sang siya pa ang Justice Secretary gintinguan sini nga makuha ang kooperasyon sang CHR tungod ini ang ginapalapitan sa publiko. Una ginapahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remola nga i-share sa Department of Justice ang tanan nga drug war findings kag file sa CHR. Ginpahayag man ni Remola ang importansya sa mga testigo sa drug war cases kag ginpromesa nga maproteksyonan sa idalom sang Witness Protection Program.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:27. Inyo ginto matian ang kabugusan nga detalye sa atong mga tipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karong adlaw Biyernes, Setyembre 9, tuig 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!